Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay. Pagpain kag pagpangita sang pondo. Pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatay gid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radyo.
Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Early shell from the ocean, dancing the sand, covering the shore. Uy, hala! Nagahula-hula si Jobert! When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shell. Uy, hindi! Ang gago nga Jobert ay! Manami pa siya sa akong magkiay-kiay! Nami pa siya magkiay-kiay sa tuod nga babaye! Ay, piste! Mahalin na lang gani ako dire. Malibod na lang ako sang utan. Dalong! Balonggay! Rabanos! Singkamas! Bulong sa COVID! Huling? Nga, wala na sa may nagabakal sang aton utan, haw? Gani man si Alvina. Wala na sa managabakal. Kadamo pa nga daan sang ginluto naton kaina. Nga aayhan? Uy, si Alvina, ara si Ika Anay ka bala, kay tawgon ko. Ika! Hapit, anay! Ay, ano Mari Alvina? Huling? Ay, Ika? Nga wala na din nagabakal ang mga tao sang akon utan, haw? Ay, dito na sila nagabakal kay Chay Iska, ho? Ha? Ano nga dito sila nagabakal? Kay suno sa nabatian ko. Nabatian ko malang ina, Nakabati ako sang hinambalan sa mga tao. Nga ang imo kuno panakot sa imo utan. Ti baklak ang pitik-pitik. Ti amo na nga wala na sila nagabakal diri sa imo. Kang ang siling pagid nila, ang imo kuno subak. Kahapon mo pa kuno inaginluto. Kag ang imo utan, wala mo kuno ginahugasan sang maayo. Ano? Kag sino ang nagsiling sina? Nabatian ko man lang ina Mari Albina, Amo gali nga wala na diri may nagabakal sa akon? Ati, sige Mari Albina, ha? Amo na ako, Hindi. Huling, maputo kita sini. Ang aton baligya ho, wala sang buhin. Apang, sino ayhan na nagpalapta sina nga istorya si Alvina? Amo matuod, Huling. Aha! Nakaibalo na ako. Si Buklan! Apang, wala ka pa makasiguro si Alvina? Kag sino manabi nga tuntong mahimo sina sa akon, Huling? Wala na sang iban, kundi si Buklan, siya gid lang.
Diri ka lang. Maakusan ako kay Kap. Kap! Maakusan ako. Si Tagoy naman ang iakusar mo ay. Oo, Kap. Naputo ako tungod sa iya. Ay, nga Albina, ano gid ang ginhimo naman ni Tagoy sa imo, haw? Ginpalaptan niya ngang subak sang akon utan, tibakla. Ay, ti nga hindi tuod, haw? Sikap man. Abi mo ya sa akon, amo na ginakatunto, haw? Samson! Yes, Kap. Abi, tawag si Tagoy. Sige, Kap. Kap, kinahanglan ipapriso mo gid sa dayon. Kada mo na sang kalautan nga nahimo sang boklan ginasakon. Ginpatawag mo ako, Kap? Oo, Tagoy. Nagreklamo si Albina sa imo nga ginapalapta mo kunong sigilanon nga ang subak sa iya utan tibakla. Ati ho, matuol na, Kap? Tindugan ko na, Kap. Bisan anong matabo. Man sa nagpabakal ako kay Matan sa nagligad sang utan niya. Sang buot ko na nga kaunon, natalupangdan ko, nga ang subak sang iya utan, tibakla. Kag sa amo sadto nga tsimpukap, naghipos lang ako. Apang wala ko yung magunahuna nga ako pa ang malain. Ang dapat gani sinakap ako pa yung mangayo sang danyos. Kay sang tion nga to, naglain ang akong sulok-sulok. Apang karon siya pa yung maakusar, kay ginalerto ko mga tao sang iya opisyo. Where is the justice here? Aba. Pero Tagoy, dapat tani sa akon kay nagpalapit. Hindi kay sa mga tao nga nagabakal sa iya. Di magwa na iya karon nga nahisa ka na sa iya. Si Barikoson, hisaan ko? Ay, anong hisaan ko sa iya man? Ang iya mga alaga sa iya batiis? Tagoy, para lang nga magtawhay na lang, magbayad ka na lang. Kundi, mapriso ka gid. Di pila ka pa? Pilang isa ka kaldero nga utanhaw. Amo gali. Oh, ari ka po. 100 pesos. Sobra na na gani eh. Anhon ko ni Tagoy, kulang ni. Ay, nano. Ano ganang utan niya na aw? Aw, laswa? Di nagapanguha malang na siya sa higadalan sa panakot siya. Tapos, sabawan, ang sabaw nga halin pa sa bomba sa likod nila balay. Pagkatapos, butangan niya sang ginamos. Di ano pa, laswa na. Ikaw na lang dugang kung gusto mo nga dugangan ka pa. Wala na ko di kwarta.
Ika, ano na ho? Langaw? Hindi na yalangaw, kundi lagong. Oh! Di nga may amos ng imo pinaksyo? Hindi na gani pinaksyew, tinula na. Nga kay gos ang imo linuto, ikahaw? Kag nga ahaw, ginsugo ko ba ng lagong nga maghapon, dira? Oh. Di kung tani, gintakluban mo? Ay, kulapo. Ikaw yahaw? Nga wala mo pagtaklob eh? Ay, kulapo. Anong pagdumdum mo ya sakon, haw? Si Wonder Woman? Oh. Wala ka bala makaibalong nga ang insekto nga ina nagadala sang masakit? Ano nga masakit? Asari-sari lang eh. Hilanat, LBM, kag kung ano pa dira. Ngayon ang buang nga nagaligid lang sa kilid sing siminto. Wala man na sang balatian, haw? Kan-ara kulapo, kay init pang tinula. Mamati ko anay radyo Base may matahom na subong nga balita. Katuloyo abi subong adlaw Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo nga may LED light, flashlight, sticker sang Bombo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita makapadayon sa ato matahong nga drama, ariya ng isa ka flash report. Hari sa ato mapisan kag gwapuhon nga field reporter. Si Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy, kamin! Roger Base, location, trial court. Uy, lain naman ang iyang location. Ano nga nila sa trial court, Bugoy? Kag kay silo kaso ang ginabista dira? Base, ang kaso dire, may kang tanan sa kontrobersyal nga illegal entry. Abaw. Illegal entry? Sinong illegal entry gina, Bugoy? Isa pala inakadumuloong nga nakasulod diri sa aton nga wala sa pahalugot? Negative base, illegal entry. Ang bot silingon, rape. Abaw. Inang natungod sa illegal entry nga kaso, base, natungod ini sa isa kadalagita nga nag-akusar nga gin-rape siya kuno sang isa kaubog. Gani, base, na priso dayon. Ang nag-rape? Ang police base. Bugoy! Go ahead, base. Abi at haga, Bugoy! Nga aga pulis sa na priso? Kay man, base, ang police gali, nag-sideline pa reporter. Gani, base, yang gindakop kagin piso. Tungod, base, ginpakahuyan kuno ang ginaligar nga rapist. Agoy, Hindi pero nga aging priso ang pulis. Kaya nag-report man lang sa'yo sa matuod. Suya, abi siyang judge mo. Kaya nasuyan dyan sa pulis nga na, Bugoy. Pareho sabi sila nga mabtik. Mabtik! Mabtik sa ano, Bugoy? Mabtik sila katungdanan. Ang pulis, mabtik mag-report. Ang judge, mabtik man magpukpok sa maso. Gali! Ang naghahana ka palang, base? Tapos na ang sentensya mo?
ina? Roger Basie, ma-interview ko na siya. Arisa. Inday. Sino ganing ngalan mo? Ako si Maricel. Maricel Soriano kon Maricel Laksa. Maricel Dilos. Uy. Dilos ano? Amo lang na. Ha? Dapat may sugpon pa na iya. Ayaw atis ang De Los Santos, De Los Reyes. Ginadiktahan niya pa. Anon ko na kay hastar ang grang apelyido, kuya. Amugin. Hindi ba tuon pa lang akin rep ka? Oo. Sa din na matabo? Sa balay. Ay sino balay? Amon eh. Ay tingangin pasulod mo siya. Pamilit siya nga magsulod mo. Ate, isang makasulod na siya nung natabo. Nagwa siya na yon? Wala. Nagagwa pa sulod lang siya. Ano namin mo nga nagagwa pasulod man? Ay abaw namin. Gani. Pagwa, masulod man siya dayon. Kagkadasig pa. Agayon. Wag, hindi lang ina. Ginasukahan pa niya ako. Ha? Ano ang gisukahan ka pa? O sobra naman na siya. Do, iya balay ba? Magwa pasulod na siya tapos sukahan ka pa? Sobra na nga pag-abusar na. Dapat sa iya isilya elektrika. Pagsamtang nagagwa pasulod siya. Ano naman ang ginimo mo? Breaker! Go, go! Instruction alin sa base! Balik na sa studio, Bugoy! Roger Base, encantado mo yaman daw. Ginpapuli siya. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masan nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mga Time check, 9 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang hapon. This time mga kabombo, mayara kita sa isa ka breaking news. Bombo Breaking News. May gindeklarar ang presidential aide nga si Senatora Christopher Bongo nanungod sa posisyon nga posible nga padalagan na ni Presidente Rodrigo Duterte. So this time ato ni kuhaon ng latest update sa newsroom ko po sa kay Bombo Erlene Bayonita. Ato ni hibaluon ng dugang pagid nga impormasyon. So Bombo Erlene, good afternoon. Please come in.
na ginaulat-ulat nagyapon nato na Bombo France ang pag-file na gidya formally ni President Rodrigo Duterte sa Certificate of Candidacy para sa 2022 elections. Pero daw matabo gid ni ang pahayag bagog lamang ni presidential spokesperson na Harry Roque. Actually former na ni kiti nag-resign na siya mo. Na hindi magbunggaanay sa daya President Rodrigo Duterte kag Davao City Mayor Sara Duterte bilang Vice Presidente. Subong mga inoras sa Bombo France, minutes ago lang gid nagpahayag si former presidential aide kag subong senador Christopher Bongo isa man sa mga nag-file isang kandidatura sa pagka-presidente nga magapadalagan bilang senador. Senador na lang si President Rodrigo Duterte Bombo France. Pero sa sining mga tinion wala confirmation actually amo ni ginabantayan sa makatapos ang media dito sa may Comelec Manila office kung ano oras ginabi maabot ang presidente kasi less than an hour na lang Bombo Andrew ang nabilin. 49 minutes left na lang gid Bombo Erlin, no, before mag-close ang Comelec office. Correct, 49 minutes na lang. So why pagyapon nakaabot dito ang presidente o kung sa Senadora Bongo kay basta makita mo si Bongo, ara tayo ng presidente. Basta makita mo presidente, ara si Bongo. Daw mo na bala mo Andrew. Correct. Oo. When is like bulagay, they're inseparable. Correct. Pero bago gid lang, nagambal diri si Senador Bongo, Bombo France, that President Rodrigo Duterte will run for senator. And may mga pagpati na gid man na iya nga naggwa mo. Nga hindi na gid man iya magpadalagan si President Duterte bilang Vice President nga bunggoon niyang bata niya. Hapisar pa nga siguro may mga do hindi pagintindihan na ibala sa ila. Possible gina. Siling nga diri ni Senador Bongo, presidential aspirant. President Rodrigo Duterte will substitute for a Senate seat. Pero why niya ginhambal kung sino, Bombo Andrew, ang iyang pag-buslan abi. Kay, actually may pila ka mga patusada subong kay Senadora Bongo. Si Lieutenant General Antonio Parlade pala ang nag-file man bilang presidential candidate. Siling niya si Bongo nga nido amo gining nagadikta kay President Rodrigo Duterte. Kung ano abi ang iyang paghimuon. Galing kati presidente na mapadikta sa medyo mas manubo sa iya. Pero tinaya possible man. That is why siling din ni former spokesperson sang task force LCAC. Siningatin nagpadalagan ko diri bilang presidente kay gusto ko man nga bunggoon si Senador Bongo. Kaya hindi ko gusto sa mga ginaobran niya, nga gina-control niya ang desisyon ni Duterte. Ni President Rodrigo Duterte. So balaban tayo naton dugay-dugay magabalik lang kita Bombo France kung amo na gid niya padalaganan ni President Rodrigo Duterte bilang senador. Standby lang sa aton mga koturan, dugang mga development bantayan sa dugay-dugay. Kaya asa lang alas 5 ang substitution Bombo France para sa mga gusto magkandidato sa eleksyon sa Mayo 9. Ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Erlin Bayonita live sa Newsroom Department no matapos gindulon sa aton ang latest update no sa pagbantay sa kadamahan sa aton nga kung ano gid man ang posisyon nga posible padalaganan ni Presidente Rodrigo Duterte. But as of now, tiway paningid sang regular filing. Base pa man lang ni sa mga buya pa man lang sa mga sugilanon sa pila ni ka mga akaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Bantayan tani no kag pila na lang kay minuto sa nabilin no may mga 46 minutes left na lang before mag-close ang Comelec office. From 8 AM to 5 PM ang ila ni nga opisina. Pila na lang ka minuto sa less than an hour na lang ginabilin base may mga last minute decision pa nga matabo. Time check, 15 minuto sa nakaligad sa taknang alas 4 sang aga mga kabombo padayon kita sa paborito naton nga mga drama.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Armida, dalaga, kag nagapanuigon sang 30 anyos. Isa man ako sa tagpalamati sining palatuntunan, Provincial Jail. Nagapuyo ako sa malayo nga banwa sang Negros Occidental. Ang pangabuhi diri sa amon banwa, amo ang pagpanguma. Nagatanom kami sang ahos kag kun ano pa nga kararoton. May tiyo kami nga nagapanag-iya sang prutasan kag madamo siya sang ginasagod nga karbaw kag kanding. Patay na ang iya asawa. Kag bangod madamo siya sang kasapatan, maayo ang ila pagpangabuhi. May anak siya nga isa kabilog, si Maylin ang ngalan. Kag tubo-tubo kami sini. Magpakaisa kami. Mahirap ang amon pagtamdanay nga duha ni Maylin. Daw halos mag-utod na kami nga duha. Diri sini nga bahin, suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Armida, may isugid ako sa imo. Ana ina, May? Nagsiling si tatay nga. Maeskwela na kuno ako sa Manila. Ha? Nagpasugot si Choy Pedro? Oo. Didto kuno ako mapadayon sang akon pagtuon. Kag didto kuno ako madayon sa parente namon, sa akon nga mother side. Ay, amo gali. Oo, Armida. Pero, nga didto kag gin eskwela, haw. Kalayo sadto. May ari man diri nga universidad sa aton. Makatapos ka man diri sa pag-eskwela mo. Pero laing gid kun didto ako Didto ya, makakita ko dayon sang obra. Kag makabulig ako kay tatay. Ote, saan o ka malakat sa banwa? Sa pagbukas ng klase Nagsulat na ako sa amon parente ni nanay, si Chay Corazon. Kag nagpasugot na siya, nga didto ako madayon sa ila. Kag abi mo, malapit lang ko nung ila balay sa universidad. Uy, matuod? Oo. Di maayo
Kag kun aton ako didto, kag maayo man lang. Pakadtuon ko ikaw Palagawon ko ikaw didto. Para nga may kaupod man ko. Basta ha. Oo gani. Kag samtang wala ako dire. Ikaw lang anay ang bahala kay tatay ha. Hindi mo gid siya pagpabayian. Nagakalipatan nga daan siya sang pag-inom sang iya nga bulong. Akong mahibalo Bisitahan ko lang siya pirmi samtang wala ka. Sige Saligan ko gid ikaw ha. Oo Malakat ka na buwas, Maylin, anak. Idulong ko ikaw dito sa terminal sang bus. Oo tay. Aga pa kita malakat Oo. Ari gali ho. Hmm? Ihatag ko na lang sa imo subong ang imo nga inugbayan sa eskwelahan ha. Sa sila, hindi ka na mabudlayan pa. Magkapamakal ka na sa imo kinahanglanon sa temprano pangadaan. Oo tay Kag anak, maghalong kagid ha. Taguwa sa maayong kwarta mo. Kay basib na kumawasi mo ina, ha? Hindi tay Halungan ko ini. Abi mo anak, hindi kita ako maluyag ang magbulag ka sa akon. Apang kiti, hindi ka man magpagpugong. Nagpasugot na lang ako. Pero magpakabuot kagid kuntani anak, ha? Oo tay Kag kun makatapos na ako sa akon pagtuon, mangita ako sang obra didto tay. Kag hindi ka na magpangabudlay sa aton uma. Ako nang mahibalo sa imo Oo anak. Ay dali lang, kay kuhaon kong kwarta nga balunon mo. Nakalakat na gali si Maylin Armida? Oo, Nay. Gindulong siya kay inasang aga ni Choy Pedro sa terminal. Amo gali. Pero, nga dito gid siya may eskwela sa syudad. Nakaibalo na gid siya nga wala sang kaupod ang iyang amay diri Ari man kita Hindi man naton pagpabayaan si Choy Pedro. Kung tani, diri na lang siya mag-eskwela. Kay maayo man ang eskwelahan dere. Kag hindi pa magasto. Amoy nang iya gusto na Isa pa may kwarta man niya si Choy Pedro nga gastuhon niya mo. Gani, wala man sang problema Oh, Pedro, tinula ini nga manok. Nag-ihaw ako. Sa imo na ining isa kayaho nga ini ho. Ay abaw, salamat gid ason ha. Pero may pinakas pa man gani ako dira ho Kapon, nakita ko nga pinakas man ang imo sudan. Karon, pinakas man gihapon. Ari ho maayo na kay may sabaw ka. Ay, ti salamat gid ason ha. Para amo lang na. Ta sige na, amo na ako. Malakat na ako ha. Makadto pa ako sa Tianggi. Hapiton ko lang inakaron ang yahong ha. Ati ho, ason salamat gid. Ato na si ason. Ang matuod, nagakinot ako. Tungkol nagakinahanglan sang kwarta si Maylin dito sa Manila. Kakinahanglan, maipadala ako sa iya. Kagasto gadaan dito sa Manila. Pero kinahanglan niya bisan paano, may isustinir man sa dito sa iya kinahanglan noon sa iya pagtuon. Kamusta man dito si tatay mo, Maylin? Maayo man Choy Nardo
Nano, madamo pa sa gyapon sa mga sapat? Oo, Choy. Kag siya man gihapon ang nagaatipan. Madugay naman nga wala kami makakita ay ni Pedro ba? Sa pila ka adlaw, makabisita gid ako sa iya dito. Oo, Choy Malipay gina si tatay kung makita kaniya. Ay, ugali. Magambal ka lang sa tiya mo kung may kinanglan ka sa iya, ha? Updan ka niya sina kung maglakad ka. Mabudlay nga daan sa imo Man, bago ka lang diri sampot sa syudad. Basi bala kung magtalang ka. Salamat gid Choy Nardo Buhaton ko ina. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo,
nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo Sa Manila nag-eskwela si Mylene. Kag wala man namon ginapabayan ni nanay si Choy Pedro. Apang matuod gali, nagakinot man si Choy Pedro para nga maisustainer siya sa pag-eskwela ni Mylene sa Manila. Sa pagpadayon ko pagid, makaluluoy man si Choy Pedro. Masamay ko siya makita nga nagapanampo ay sa hagdanan. Siguro, nahidlaw gini siya kay Mylene mo. Ato siya ho. Balapitan ko siya. Choy Pedro, maayong aga. Uy, ikaw gali Armida? Oo, Choy. Nakapamahaw ka na? Oo, nakakaon na ako sang pandesal. Kag nakainom naman ako sang mainit nga taho. Amo gali. Mm-mm. Choy Pedro, karon sa odto, hatagan ko ikaw sang laswa Hindi ka na lang magbakal sang sudan. Ay, abaw, Pero mo ba lang ako ginahatagan sang sudan, Armida? Kadamo sang sudan sa balay, Choy, Amo man ang laswa. Dalan ko ikaw karon ha? Ate, oo, Ay, abaw, kaayugid sa imo, Armida. Abi mo, kung makita ko ikaw, madumduman ko man dayon si Mylene. Ano kay masami ka mo nga nagaupod sang una Oo man. Miss ko man gani siya, Choy. Mylene, dali. Patanaw kita sang banda dito sa auditorium. Ha? Banda? Oo. Total, wala man kita sang klase. Gani dali na Basi kung maulihin na kita. Ate huo maupod ako sa imo. Wala pa kadaan ako makakita sa mga banda nga ina. Makakita kagid sina karon Abaw ka nami, gali diri no? Nagasinigabong lang Kanami sa ila magtukar no? Oo man. Di kita mo. Kundi nanamian ka man. Amo matuod. Kagkagwapo pa sa iya ho. Ara bala ho. Ang drummer gid. Si Oji ina. Oji? Kung amo kilala mo? Sa ngalan lang Kay man, masami na sila nagatukar. Wala ko pa man siya ma-meet sa personal. Ay, dali ka bala. Kay bantayan ta kung magwa na sila.
Tapos, mangilala kita sa ila. Ano? Mangilala? Ay, hindi kuya Nauya ko na iya chita ya. Fans niya kita. Kag natural lang nga sa pako niya kita. Kani dali na Akong mahibalo. Dali na bala. Ati, oo Oo, chita. Na, diri kita maplastar Kay makita diri ang puerta. Kag natural. Patalupangdan ginila kita diri. Gani ready ka na ha? Ara na siya Bugnuhon ko siya Hi Oji! Hi Oji! Hi girls! Ay, pwede makapangayos ang picture mo? Aba, oo. Swerte ka, ma'am. Ari Imo ini Miss Guapa. Ay, wow! Ako na ini? Abi mo bala? Kagwapo gid bala sa imo. Pero, wala gid asang para sa akon, amiga nga ini Kaya daw sa mabuang nagid bala siya sa imo. Uy, hala, Chita. Amoy nang matuod, no? May ari pa ako diri sa wallet ko. May isa pa ako diri. Ari para sa imo. Sino ka gani? Ay, ako si Maylin. Maylin? Oy, ka-cute sa imo. Wala ka bala makahibalo? Hindi, Sige na gali. Imo na ini, Ay, sa madason gali nga si Mana. Ari na kami dire. Matukar kami dire. Matuod? Oo. Yani, saligan ko nga makita ko kamo, ha? Okay, Oji, Maabot kami. Maulan man o kung mabagyo. Ay, ang butsita, Do sa matunaw ako kainas ang tulukon ako ni Oji. Yun, kung maghihom siya, ay, makita ako pag inang nga dimple. Amo man ko. Di, kung wala kita magpangisog sa pagbugno sa iya, kundi wala naton siya makuhaan sang laragway Amo gid, labi na gid ako ya. Kagwapo gid sa iya ya. Anay ka bala? Lantawon ko anay liwat ang iya nga picture. Uy, hala! Kasi kung maupod ang iya picture sa halok mga ina, ha? Ay, Chita. Gusto ko na gid siya makita, liwat. Aba? Ay, gali. Sa madason na si Mana. May tukar naman sila sa auditorium. Gani, handaan mo ina, ha? Oo, Mabakal nga daan ako sang bag-o nga bayo. Para bala, mag-cute man ko bala sa panulok niya. Amo man ko. Pero, anong baklon ko nga bayo man? Galing, wala pa ko makabaton sang alawan salin kay nanay. Ako ginpadalaan na ako ni tatay sang akon allowance. Mayo ka pa. Kay kadamo permis ang kwarta mo. Siguro, dako ang sweldo ni tatay mo, no? Hindi gid man, Pero madamo kami sang sapat. Kag ko nagakinahanglan ako sang kwarta, nagabaligya si tatay sang kanding. Kag amoy na ginapadala niya sa akon. Abaw, Chita, pahulamon ko ikaw sang kwarta, para nga makabakal ka man sang bag-o nga bayo. Kag amoy nang isuksok naton sa madason nga pagtukar nila ni Oji sa auditorium. Ate, sige, Pahulama ako, day, ha? Kay bayaran ko lang ikaw, kung makaabot ng akon allowance. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa
sadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo, nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall na Basta Radio Bombo! Orasan nga Bombo Radio Bacolod, 50 minutos na nakalikit na alas 4 sa hapon. Dali lang gid makabenan, no? May isap kita ka balita mga kabenan. Bombo Breaking News. Ibalot ako nagikas news kay Bombo Arlene Benita, Presidente Duterte nag-file sa iya sining kandidatura. Hoy, sa di na yan ang posisyon. Aring detalye sa piyakan niya po si kay Bombo Arlene Benita sa newsroom. Bombo Arlene, come in! Bombo Dennis ni sagapon magretiro sa politika. Si President Rodrigo Duterte kay officially nag-file na Bombo Dennis si Duterte sang certificate of candidacy para sa senatorial position sa Mayo 2022 nga eleksyon. Bombo Dennis. Minutes ago, nagpagwa sang statement si former presidential aide Senador Christopher Bongo nga magapadalagan bilang senador si President Duterte, Bombo Dennis. Kag ti amo gid man ni tuod. Do tuod gito patuod gini ginambal ni Lieutenant General Parlade, bala Antonio Parlade Jr., Bombo Dennis, halin sa Task Force LK kano nakaibalo gid kano gina-control kuno ni Bongo si President Duterte. But subong minutes ago, Bombo Dennis, ang certificate of candidacy ni President Duterte gin-file sa iyang representative. Gin-file sa iyang representative before the Commission on Elections. Kag magaupod siya diri sa federalismo ng dugong dakilang samahan. Federalismo ng dugong dakilang samahan. Why siya sa PDP laban, Bombo Dennis? Yan na partido. Oo.
may nabatyagan sila gid siguro nga basi iga deklarara bala nga illegitimate faction sang Commission on Elections ang faction ni Secretary Jose. Alfonso Cusi, Mm. correct. Nga dira iya miyembro si President Rodrigo Duterte. Kay actually hindi pila naman niya ka best ngin payag sang presidente nga magapadalagan siya bilang vice president. Kag demo ni gin pagwa nga statement sang Presidential Communications Operations Office sang Sabado, Bombo Dennis nga maga-file subong adlaw sang kandidatura bilang vice presidente si President Rodrigo Duterte. Tigaling ko mag-amuna, muguanay sila ni Mayor Sara Duterte. Tini final ni Degoro Bombo Correct. Dennis kay alas 4:51 na. Managla 5 na oh. Amo gid manag 8 minutos na lang nabilin antes ang alas 5 which is ang deadline for the substitution Bombo Dennis. Tinagligan tag siling ni maritiro na lang ta siguro kag magpuli na lang to sa may Davao to. Kaya di mga natubang nga mga kaso mo before the International Criminal Court si President Rodrigo Duterte. However, sang Oktubre lang gid inamban niya na gito nga hindi siya napadalagan siya bilang Vice President sa Mayo ang eleksyon. So subong bago gid lamang Bombo Dennis ang ginaduso sa iya sa mga partido niya bala sa PDP laban ko si faction na mapadalagan siya bilang senador. Bombo Dennis ang gintuod-tuod na lang ni President Rodrigo Duterte. So, Berlin, wala na sinatawag nga Duterte or mabungguan na sila mismo ni bata sa pagka-vice presidente. Why na? At least final na, senador na siya. Correct. Why na ti Bongbong Marcos Sara gid ni Bombo Dennis magluwas lang gid kung sa nabilin nga ni nga 9 minutos or 8 minutos may pagkambyuhan na ipabitin Bongbong kag Sara Duterte hindi pa ni gyapon magtakop na diri Bombo Dennis kung naman gid ang final na dayang kabahin sang script na plot na bala sang istorya sang mga Duterte. But anyway, subong sa aton mga kauturan, officially nag-file sang Certificate of Candidacy pinaagi sa iyang abogado si President Rodrigo Duterte bilang senador sa 2022 elections. Bantayan ta sa nabilin nga 7 ka minutos antes ang alas 5 kamay pila pa ka mga development sa national scenario. Ini si Bombo Rin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo! Bombo Breaking News. Nabantayan mo kami, it's official Presidente Rodrigo Duterte nag-file sa COC substitution as magapapili pagka-senador sa masunod nga May 9, 2022 national election. Siringkote the only in the Philippines, ang kaangay sining masinaryo iya sa pamulitika. Bantayan nyo ko ron sa ato si News Center kag bilapin natin kung mga public affairs program, dogang mga balita kag sinaryo sining pagtakop sa withdrawal and substitution sa aton sila mga kandidato pares maabot nga 2022 national and local election. Balik sa aton sila dama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, ang dumdum ko kung damgo lang ang natabo sa amon ni Stefan. Kag sunod sa iya, nakahibalo na ang tanan sa ila bahin sa natabo sa amon. Gani nanawag na siya sang judge nga among makasal sa amon. Sa pagpadayon ko pagid. Halos ang tanan nga naagyan ko na. Nasumay ko na. Apang wala ko gid makita ang kulintas. Kag hindi mahimo nga hindi ko ato makita. Maano na lang ako.
Diri na lang ako mapatay sa lugar nga ini. Kag wala sa nakahibalo kung anong natabo sa akon. Ba? Ara galing boarding house ni Miss Ella, ho? Gusto? Nakaagi ako sa ila. Ina pala ang lugar nga wala ko mapangita ang kulintas. Ay, makadto ako dira. Ara, malatay ako sa kahoy nga ina. Latayan ina ang kahoy nga maikit lang ang langat. Diyos ko, itugot mo man nga makita ko ang kulintas. Kinahanglan ko ato para nga makapauli sa panahon nga ginhalinan ko. Ari na ako sa taytay nga kahoy. Ba? Ato? May nakita ako nga nagaigpat sa silak sang adlaw. May... Ang kulintas? Amoy nang akon kulintas? Diri gali nahulog ang akon nga kulintas. Ari, amugid ining kulintas ko. Nakasangit ang kulintas sa nag-angkat na salog nga kawayan. Gani wala ini mahulog sa tubig. Kuhaon ko ina. Hindi makaigaw ang akong tudlo sa angkat. Gusto. Kuhaan kong isa ka panapas ang taytay para nga mahapos ko nga makuha ang kulintas. Ari na. Hindi ako makadaog. Ari mo ay, kay iubos kong akong tanan nga kusog. Tanawon ko lang kung hindi makakas ang kahoy ini. Ari. Katigagid. May nagbutong sa akon. Stefan? Akong pakuwaasin na, Miri. Ay, salamat. Nakakasma ang kahoy. Amoy ning kulintas? Oo. Amoy na. Ihatag na sa akon. Dali. Buro nga nagadali kagid. Hindi man ini magdalaga na. Mabudlay na. Basi kung hindi ko ikaw makita. Ano? Kaga nga hindi mo ako makita. May magic ang kulintas nga ina eh. Mahimo ka niya nga dalon bisan diin. Meli? Ano ba lang natabo sa imo? Ano ba lang ginipangambal mo nga ina? Nagbuang ka na bala? May masakit ka bala nga naapektuhan ang utok mo? Amo bala ng rason kung nga nag-aamo kasi na? Naghalin ka bala sa mental hospital? Kag nagpalagyo lang? Hindi ako buang, Stefan. Wala ako maghalin sa mental hospital. Nakadumdum ka bala nga nagsugtanay kita nga duwa nga magpakasal? Oo. Pero hindi anay subong. Kay makita ay pa kami ni Jonah. Ang akong pakaisa. Manugabot ng judge, Mili. Hindi. Ba? Mili? Ano nga tabo sa imo? Nga naurungan ka nga nagatulok sa kulintas mo? Nakita kong balay ni Jonah kang ni Dr. Perez. Ang balay ni Lula Ingracia. Nag-abot na sila. Mili? Dire ka lang, anay, ah. Magbalik ka sa imo trabaho, Stefan. Kay makadto ako dito, anay. Nakahibalo ako nga nag-abot na sila. Nabatyagan ko.
Nabatyagan ko nga nag-abot ng akon pa kaisa. Ginbuligan ako ni Stefan nga makuha ang kulintas. Kag samtang ginauyatan niya ini, hinali lang nga nabatsyagan ko nga nag-abot na si Jonah. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, ari na ako. Ari na ako sa balay ni Lola Ingracia. Kagara. Bukas ang bintana. Ay, masulod ako sa kudal. Jonah! Jonah! Ay, Mili? Jonah! Kas! Jonah! Jonah, salamat! Salamat kinakita ko pa ikaw! Amo man ako, Kas. Amo man ako. Ay, nalipay gid ako nga nakita ko ikaw. Anay ka? Anong ginabuhat mo diri? Nga ari ka? Nabaton kong imo sulat. Kag nagpamatod ako nga mag-apas diri sa imo. Apang wala ka na. Kag amo ato nga nakita akong kulintas ni Lola Ingracia. Kag nakahibalo ako nga may bana ka na. Kag naghanimon ka mo sa iba nga lugar. Oo, Mili. Nagpamana ako kay Jonathan. Nagpakasal na kami nga duha. Kag naghanimon kami sa iban nga lugar. Sino galing nagsugid sa imo sina? Si Stefan, ang hepe diri. Oh? Ginsugiran niya ako nga wala siya makahibalo kung diin ka mo. Apang nagsiling siya nga mabalik ka mo. Amo matuod. John, siya ang akon pakaisa. Si Mili. Hello, Jonathan. Masami ka nga ginahinambit sa ako ni Jonah, Mili. Amo matuod. Madali lang ha. Mahanda pa ako sa aton panyaga. Buligan ko ikaw. Buligan ko ikaw pareho sang una. Hindi ba lang kitang gahanda sang aton panyaga sang buhi pa si Lola? Oo, nakadumdum ako sina. Kag nagtig-ang ka pa gani. Apang wala gali sang unod nga bugas ang kaldero. Wala ka nagid balas ang handom nga magpauli sa aton? Kas, kundiin si Jonathan, didto man ako. Kag salamat sa Ginoo, kag ginpamatian niya ang pangamuyo ko. Nga makita ko pa ikaw, Kas. Kag abi mo, nalipay gid ako nga nakita ko ikaw, bisan makaisa lang. Ari na ako. Jonathan, may kaupod ka? Oh, si Stefan. Ba? Stefan? Ano ginabuhat mo diri? Jonah, dali na. Mag-upod ka sa akon sagwa. Dali na. Oo. Stefan? Naghali na lang ang judge. Tungod wala ka pa mag-abot. Meli, ano ba lang natabo sa imo? Ha? Stefan, sorry ha. Apang hindi akong babae nga para sa imo. Hindi ka malipay sa akon. Hindi. Hindi mahimo ina, Meli. Hindi. Dali. Mapauli kita. Dali ka. Ba? Nahulog ang kulintas? Dali lang ha. Dali lang kay kuhaon kong kulintas. Nahulog eh. Ako na lang mapulot. Wah, anong natabo? Hinari lang nga doon nagtiyog ang akong palibot. Bayin kulintas! Bayin na! Hindi! Si Stefan! Doon sa ginasuyop siya siyang ipo-ipo. Munggan ko siya! Munggan ko siya na hindi madala! Uyatan ko sa hugot ang iyang patiis!
Willie? Ari kita sa salas ni Jonathan. Apa nga hindi amo ang dagway sa mga kasangkapan? Hindi. Ari kami sa akong balay. Nakapauli na ako? Nakapauli na ako? Nag-upod ko sa Stefan? Boy. Makita ko nga nagalibog ang ulo ni Stefan. Samtang nagatulog sa mga gamit. Sa TV, kag sa VCR sa babaw. Do hindi siya makapati sini. Kag do sa hindi man ako makapati. Nga madala si Stefan sa akong pagbalik diri sa akong balay. Kag sa husto nga panahon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
Baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, Pasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yan din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subungan daw Lunes, petsa 15 sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa aton sini Christmas countdown, we have 40 days to go before Christmas. Una kita makabombo sa aton si mga headlines. Presidente Rodrigo Duterte nag-file sa Certificate of Candidacy sa pagka-senador via substitution sa idalom sang federalismo dugong dakilang samahan. Political analyst nagkapati nga dapat maghugpong ang oposisyon agod may tsansa nga magdaog sa eleksyon. Samtang tatlo ka mga college schools sa Bacolod kag Negros Occidental ginpanugutan na nga magpadagan sang face-to-face classes. Wisam Express nagahulat sang klaro nga guidelines gikan sa kay Mayor Bing Linardia kag Mayor Jerry Treñas tuhoy sa pagbalik sang biyahe sang Fastcraft. Samtang pag-defense naman sa suspetsado sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Benji Giron, ginatugyan na sa BCPO sa piskal. Intra-zonal kag interzonal travel sa Bacolod City. Ginpahanugutan na sa syudad matapos ginpapanaog sa alert level 2 ang Bacolod. Amoy ato mga kabombong aton si mga headlines. Kag karon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita.
Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita, nag-file na sa Certificate of Candidacy si Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-senador sining nga hapon. Siya ang maga-substitute kay Mona Lisa Visorde sa federalismo dugong dakilang samahan. Kay una naman nga gipayag ni presidential aspirant kag Senator Christopher Bongo nga magapadalagan bilang senador si Presidente Rodrigo Duterte paagi naman sa substitution. Antes sini gipayag ni former presidential spokesperson Harry Roque nga hindi magpadalagan ang presidente kag Mayor Sara Duterte sa pareho nga posisyon apisar sa anunsyo sa Biyernes nga mga files sa Certificate of Candidacy bilang Vice Presidente ang Chief Executive subong adlaw. Sunod sa Roque nagapangalanggaanay ang mag-amay kag hindi gin matabo nga sila ang magabonggoanay. Samtang nag-file naman si former presidential spokesperson Roque sa Certificate of Candidacy bilang senador man sa 2020 elections. Antes nag-file sa COC, naghapit si Roque sa Cosmopolitan Church sa Ermita, Manila, agad nga magpangayos ng blessing. Subong adlaw nag-file man si former NTF-LCAC spokesperson retired Lieutenant General Antonio Parlade sa COC para sa pagka-presidente sa idalom naman sa partido ng Demokratikong Pilipino via substitution. Ginpasalig sa Negros Occidental Provincial Election Supervisor nga sa tion nga may nagafile sang statement of withdrawal sa kandidatura, gilayon Manila ini nga ginapadala sa Law Department. Suno kay Attorney Ayan Lee Ananoria, wala sang may nagfile sang withdrawal kag substitution sa provincial level. Inibangod nakaset ng pinsar sa mga ini sa posisyon sang mga ini ang nagfile pa lang sang Certificate of Candidacy o kon COC. Patag naman sini nga ang nagadesider sa validity sang withdrawal o kon substitution na mo ang Law Department agod nga ma-reflect sa balota samtang hindi pa man matumod suno kay Ananoria kung saan o magagwa ang desisyon sang Law Department kag mahibaloan na lang ini sa tion nga masugura na ang printing sang ballot template. Mensahe naman sini sa mga botante nga magboto sang temprano sa May 9, 2022 election. Pag-file nila ya, dead set na sila sa ilang ang mga posisyon na gipailan. Pag-file sila sa ng withdrawal, pinapadala na tayo naman sa Law Department para i-consider sa Law Department. Yung validity sila is na-consider na sa Law Department. Hindi man niya sa level ko. Kung hindi napasaka pa natamon tayo sa Law Department, tapos sila mag-decide para ma-reflect sa baluta pala. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Ayan Lee Ananoria. Samtang ginalantaw naman sa political analyst nga si Attorney Jomax Ortiz nga dapat maghugpong ang oposisyon agud nga magka-tsansa sa pagdaog sa eleksyon. Sunod sa abogado sa ulihi, Sara Duterte Bongbong Marcos tandem gihapon ang magapabilin gani bentaha sa maini kung ang anti-Duterte ang natunga. Parugyan sini nga dapat may isa o kung duha ka mga presidential bet sa oposisyon ang mag-upod kag Vice President Leni Robredo bangod kung hindi nila ini paghimuon mangin madubo man ang chance ang magdaog o kung makadaog sila sa bahin sang o kung madaog nila ang Marcos Duterte tandem. Apa nagapati naman si Ortiz nga hindi pa masiguro ang dalagan sang politika bangod sang 2016 si Presidente Rodrigo Duterte ang number 5 sa Social Weather Station o kung SWS survey apa isa ka semana antes ang 2016 election inihinali na lamang nga nag-abanse. Sa karon abanse sa SWS survey sa Mayor Sara kag Bongbong Marcos apang mahimo pa nga magaligwat ang panghuna-una sa matao depende sa dalagan sa mangin kampanya. Nagalaom naman si Ortiz nga magasugilanon ang mga oposisyon. Aminado man ang abogado nga mabaskog man si Manila City Mayor Isko Moreno dumagoso. Labi na sa nasakupan nga syudad gani dako ini nga diferensya kung hindi maga-withdraw ang isa o kung duha sa mga presidential aspirants sa bahin sang oposisyon. Kung ang lakat sini, Bongbong Marcos and Sara, si Duterte ni kag si Bongo, magiboy na siya dira. Ang dapat sila, supposedly, ang ining oposisyon kinahanglan ma-unite sila on or before May 9. Otherwise, kung mag-away si Bongbong kag Sara, sulit pro Duterte na. Ang anti-Duterte, kay tungaon pa nilang apat, mas pintaha kay Bongbong kag kay Sara ang lakat kung mag-amunan. Ang kabayan sa pagpahayag ni political analyst Attorney Jomax Ortiz.
Tatlo ka mga college schools ang napahanugutan nga makapatigayon sang face-to-face classes gikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nahibaluan nga 11 ka mga bulutuan ang napahanugutan sa Commission on Higher Education o CHED sa Western Visayas gikan diri kalakip sa napahanugutan sa face-to-face classroom instruction among University of St. Lazal kon USLS Bacolod, Southland College sa Kabangkalan City kag Northern Negros State College of Science and Technology sa syudad sang Sagay, Negros Occidental. Apang pagpatuman sang limitado apang ang pagpatuman ang limitado kag kaangay lamang sa USLS Bacolod kung sa diin ang face-to-face classes sa ginapahanugutan lang sa 3rd kag 4th year College of Nursing kag sa clinical experience ang College of Medicine. Apisar nga ang pag-umpisa sang pilot implementation sang face-to-face classroom instruction ang dapat subong nga adlaw Nobyembre 15, ginpili naman sang USLS Bacolod nga idugon ini sa Nobyembre 22 patag sang administrative officer sang universidad nga may mga duga nga sirkumstansya pa mga ini nga ginplaster gani ila ginidog ang opening sang face-to-face classes sa piyak nga bahin. Preparado naman sa pagpatuman ang bulutuan. Madumduman nga sadto ang klase sa nasambit nga mga kurso ang ginapatigayon sa establishmento katupad sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apang sa karon ginatransfer ng kagamitan sa main campus ng USLS Bacolod bangod didto buhaton ang pagklase. Samtang nagahulat ang operator sa Wisam Express sa klaro nga guidelines para kay Bacolod City Mayor Evelio Beng Nordia kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas na tuloy sa pagbalik sang biyahe sang fast craft. Sunod sa kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon na ginapangita sa mga ini ang executive order sa duwa ka mga alkalde agon nga matumod kung parehas ang mga pagpatuman kasubong man kung ano ang mga pagbago sa travel restrictions. Luyag man sa mga ini nga matumod kung ano ang mga pagpatuman nga ginbuhin gikan sa nakaliga ni executive order agon nga temprano nga mapahibalo sa mga biyahero. Patag ni Carbon nga tuman kahuul para sa mga travelers nga gikan pa sa mga layo nga banwa o kung syudad sa Negros Occidental kon makahibalo na lamang ang mga ini sa mga travel requirements kon makadangat na sa pier. Sunod diri obligasyon nila bilang operators ang pagsiguro kung ano ang mga travel requirements sa magkatuhing nga syudad nga ginadungkaan sa mga fast craft vessels. Ginalantaw man sini nga mahimo buwas o kung sa Nobyembre 17 makabalik na ang biyahe sa mga fast craft vessels. Gani importante nga mapahibalo sa mga pumuluyo kung ano ang ginapangita sa pagbiyahe kaangay sang required pa ang vaccination card o kung negative RT-PCR test result. Panugyan man sa negosyante nga kung mahimo nga makahuman na lamang sang infographics sa mga pagsulundan sa duwa ka syudad bangod nga mabudlay hangpon kung executive order ang ila sini nga basehan. Pasalig naman sini nga magapangayo na sila sang schedule sang biyahe gikan sa Maritime Industry Authority kung sa bahin sang Marina kagiliyon Manila ini nga iga-anunsyar agon nga mahapos ang sa mga pasahero labi na gid sa mga gikan sa malayo nga lugar. Isa man sa luyag ni Carbon nga matulid amo ang mga protocols nanungod sa 12 tuptub 17 anyos labi na gid nga nag-umpisa na ang pediatric vaccination. Asumong man sa mga 11 anyos panubo bangod aminado ang negosyante nga ginadala sa mga ginikanan ng ilang mga magagmay nga makabataan labi na kon may pagkakadtuan ang maini kag wala sang mabilinan sa bahin sa ila sini nga magagmay nga mga kabataan. Patag ni Carbon nga luyag nila nga makabulig hindi lamang sa pagsunod sa gobyerno, makabulig man sa mga biyahero nga hindi mabudlayan. Patag ni Carbon nga importante nga makabalik ang biyahe sang fast craft bangod kon salig lang ang mga ini sa cargoes, hindi nila mabawi ang ginagamit nga krudo gani maputo ang ila negosyo. Kita pa namon ang executive orders ni Mayor Bing kag ni Mayor Jerry. Kung dala ma-align pareho sila kag ano ang mga travel restrictions nga ara dayon. Anong ginkwa nila pang previous EOs kag ang present na nga EO subong para mapabalo naton ang tanan-tanan nga travelers para hindi sila mahulan magabot sila sa pier. Ang kabayan sa pagpag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, operator man sa Wisam Express. Ginatugyan na sa Bacolod City Police Office kon BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa piskalang pagdepensa sang suspitsado sa pagkapatay kay Police Staff Sergeant Benji Heron, 48 anyos, traffic investigator nga na-assign sa Bacolod Police Station 6 kay residente sa Barangay Granada kagabi. Ang suspitsado ang ginkilala kay Reggie Bautag, 27 anyos, residente sa Hacienda Cabanbanan, Talisay City, kay nagatrabaho sa Balaligyaan sang Hollow Blocks.
Suno kay martir upod man ang asawa sang biktima sa nagpadulong sa ini sa baligyan sang hollow blocks sang iyaman niya pakaisa nga si Barney Palomero agon magpangayo sang volcanic soil. Apang santo sa investigasyon wala nakilala sang trabahante ang pulis. Payag man sang asawa sini nga hindi man akig ang iyang abana sang naghalin sa salakyan bangod ini ang nagpabilin sa ila salakyan. Wala man ini nakabati sang pagbaisay kag nabatian na lang sang may naglupok na nga armas luthang. Suno kay martir santo sa investigasyon nagpukutay ang duha tubtub sa naglupok ang armas kay nag-igo sa tiyan ni Geron. Dugang pa sini nga mahimo nga nahadlok magtambag sa away ang iba niya mga empleyado bangod may armas sa mga ini. Nahibaluan man sa investigasyon nga nagdalagan si Bautag agod nga magkuha sang kutsilyo. Ang pulis ang gindeklarar nga patay alas 9:30 kagabi. Mahimo man sunod diri nga self-defense lang ang natabo bangod nagbulig pang suspetsado sa pagpasakay sa biktima sa salakyan agod madala sa ospital. Apang ini ang dapat naman nga mapamatud-an ni Bautag sa iga-file nga kaso sa piskal. Nakabaton man ninisang impormasyon na tuhoy sa aligasyon nga gintampa sang pulis ang suspetsado. Apang ini ang dapat man nga pamatud-an na lang sang suspetsado sa korte. Ginatutukan man sa karon sa mga kapulisan kung sino gid man ang nag-umpisa sang pagbaisay. Bangod sa insidente pahanumdum sa BCPO director nga dapat magpabilin nga mabugnaw ang ulo sa mga kapulisan nga naka-duty man o kun wala. Bangod ako ang risgo nga ini ang makasala kung nagainit ang ila nga mga ulo. Pahanumdum sini nga sa tion nga ginapalabi ang init sang ulo. Ang mangin makaluluoy amo ang ila mga pamilya. Suno sa asawa niya, di man siya kuno akit or what. Doon na naog siya, doon na gulpi lang may naglalisay. Iya asawa, malangganing niya sa sulod siyang iya carry. After that, may naglupok muna to, naigo sa tiyan. In fact, yung buligan man siya gani isang suspect nga sakay sa salakyan. Kasi pinsagin siya man siya siguro sa iya kabuhi, kinabutang man siguro sa ital-ital. Ma-file naman ang case, depende na sa pag-usisa siyang fiscal kung ano nga kaso i-file natin. Ang kabans pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang karon gagin paidalom na sa Alert Level 2 ang COVID-19 status diri syudad sa Bacolod. Nagpasalig ang Bacolod City Police Office nga igapatuman gihapon sa mga kapulisan ang mga pagsulundan santo sa alert level status. Sunod sa kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, magakoordinar ang kapulisan sa Local Interagency Task Force sa syudad na tuwi sa pagpatuman na binagid nga ginapanugutan na ang mga commercial flights kag leisure travels agon nga mapabilin ang kalinong kag kahilwayan sa Bacolod City. Kagasunod diri magapabilin sila sa implementasyon sa mga pagpatuman agod nga malikawan ang liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases. Bangod sa paghalog, tingwaan man sa BCPO nga mapabilin nga manubo ang crime incidents sa syudad tubtob sa katapusan sa tuig. Isa man sa bantayan sa maini ang pagmaintenar sang curfew. Sunod sa kay Martir, madamo man sila sang natagan nga sa bahin sang citation ticket bangod sa pag-violate sang curfew. Patag sang BCPO Director nga ang hindi pagwa sa tion sang curfew ang nagabulig man agud nga mangin manubo ang crime rate sa syudad. Patag ni Martir nga ang pagpatuman sa mga polisa sa syudad sa Bacolod ay hindi lamang para sa kayuhan sa kapulisan kundi para sa kayuhan sa tanan nga mga Bacolodnon. Same as usual, we will enforce kung anong enforceable dira sa executive order na under level 2. Pagkabalo ko, dugangan yung mga flight Manila Bacolod. Siguro we will coordinate with local IADF kung paano na ma-quickly implement ang level 2 para hindi naman mag-spread ang COVID diri sa ato. Ang dugang pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginpahayag sang chairperson sa Committee on Returning Residents sa sangguniang panglunsod sang Bacolod City nga ginapahanagutan ng intra-zonal kag interzonal travel sa syudad sa Bacolod matapos sa ginpapanaog sa Alert Level 2 ang COVID-19 status sang syudad. Sunod kay Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ginapahanagutan na ang pagwa kag sulod sa syudad apang dapat nga mayara sang vaccination card nga makapamatuod nga mga individual nga nagabiyahe nga nabakunahan na. Samtang unvaccinated naman ang required nga mag-present sang negatibo nga RT-PCR test result nga kuha sa sulod sang 72 oras. Apisar nga wala nalakip sa ginpagwa ang Executive Order No. 53 Series of 2021 ni Bacolod City Mayor Evilio Binglionadia. Ginpahayag ni Rojas nga mahimo naman nga makabiyahe ang mga 12 anyos panubo apang dapat nga upod ang mga ginikanan. Ang mga ini ang exempted naman sa ginapangitaan sang vaccination card bangod hindi pa man ang mga ini eligible nga makabaton sa bakuna. Dugang pa sang konsehal nga wala naman sa karon ginapangita ang S-Pass sa pagsulod sa syudad. Ginakalipay man ni Rojas nga kaangay nga yara na ang Bacolod
sa dalan padulong sa recovery. Patag sang konsehal nga dapat saligan ang siyensya sa paglabot sang recovery bangod wala sang kapuslanan. Ang ginapatigay nga vaccination program kung wala ini ginapatihan. Madumduman nga umpisa sang Mayo 2020. Balik-balik naman ang mga ini sa pagbantay sa mga nag-aalabot nga pumuluyo kadungan sang madamo nga mga travel requirements. Apang sa karon nga nagnubo na ang alert level status, nagahalog-halog naman ang travel restriction kay vaccination card na lang ang requirement. Pasalig ni Rojas nga magapabilin nga bukas ang ilang nga opisina, malipayon man ini nga nakaserbisyo sa linibo nga mga bakulodnon nga nabuligan nga makabalik sa tagsa ka mga pamilya sa tion sang pagduging sang COVID-19 infection. Panugyan ni Rojas sa mga wala pa mabakunahan, batok sa COVID-19 nga magpabakuna na, agud niya mangin mahapos naman ang pagwa kag sulod sa syudad sang Bacolod. Wala lang na include sa EO, pero the way I understand it, kids below 12, long as they are traveling with their parents, are exempted from PCR. And syempre, hindi sila vaccinated. They cannot be vaccinated yet. As long as they are traveling with their parents. Halog-halog na ang atong travel protocol. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, chairperson sa Committee on Returning Residents sang City Council. Samtang sa atong kadapusan nga balita, and it's a good news, malipayon ang maukon nga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, bukod hindi na inikinanglan nga magpangayaw pamati sa kaingod balay, matapos nga mabayluhan ang radyo nga gikan sa iban nga AM station, apang nalansang lamang sa isa ka estasyon. Sunod sa kay Dulsura Alib, 57 anyos, sa Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod, nagabaton ini sang radyo gikan sa RMN sa Disyembre 2020. Aminado naman ini nga nakalansang sa isa lamang ka estasyon ang radyo sa iya ginbaton, apang wala man ini nagpambalibat sa pagbaton bangod ga ini ang ginhatag sa iya. Bangod sini nagasalig na lang si Alib sa radyo sang kaingod balay. Ginakalipay naman sini nga napabayluhan ang radyo nga fixed dial sa panibagong nga radyo gikan sa Bombo Radyo, kay ini ang may hilway na sa pagpili sang luyag pamatian nga estasyon. Sunod sa kay Alib nagakalipay ini bangod makapamati na ini sa estasyon ka makapasakop sa mga promos. Ang bana sini isa ka e-bike driver ka mayara ang mag-ini sa duha ka mga kabataan kag duha ka mga apo nga kaupod sa balay. Gani dako naman ang pagpasalamat sang nabayluhan sa radyo, magluwas sa pagbaylo sa radyo, siya nakabaton pa sang 1,000 pesos nga cash. Suno pa sa iya ang kwarta iya gamiton sa pagbakal, ang maintenance sa iya sini nga bana para sa high blood kag ang mabiling ay bakal sini sang bugas kag sudan. Nagpanugyan naman ini sa iban nga nakabaton man sa nakalansang nga radyo sa isa lamang ka estasyon gikan sa iban nga AM stations nga magpadulong na sa Bombo Radyo bangod o kon diri sa Bombo Radyo Bacolod, agod ini ang maisla na. Salamat gid sa Bombo Radyo nga nabayluhan ang akong radyo nga nalansang sa isa lang ka estasyon. May kahilwayan akong mamati bisan anong gusto ko pamatian. Salamat gid sa Bombo Radyo, sa Star FM, sa tanan nga staff sang Bombo Radyo. Salamat gid. Labi na gid sa Ginoo. Sa tanan nga nagapamati nga may radyo nga nalansang, pabayluhan nyo hindi sa Bombo para may kahilwayan na kamo. Basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Ang kabahin sa paghatag sang wala na fixed dial sang radyo sa kay Dulsura Alib. Kag amo ini siya nagpabaylo kaina sa iya sining radyo diri sa Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na 5 sa hapon mga kabombo. Amo yato makaundaan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panumbalikan. Aton sa mga headlines, Presidente Rodrigo Duterte nag-file sa Certificate of Candidacy sa pagka-senador via substitution sa idalom sang federalismong dugong dakilang samahan. Political analyst nagapati nga dapat maghugpong ang oposisyon agud may tsansa nga magdaog sa eleksyon. Samtang 3 ka mga college schools sa Bacolod kag Negros Occidental ginpanugutan na nga magpadayon sang face-to-face classes. Wisam Express nagahulat sang klaro nga guidelines gikan kay Mayor Bing Leonardia kag Mayor Jerry Treñas tuwi sa pagbalik sang biyahe sang fast craft. Pagdepensa naman sa suspetsado sa kamatayan ni Police Staff Sergeant Benji Giron, inatugyan na sang BCPO sa piskal. Intrazonal kag interzonal travel sa Bacolod City ginapahanugutan na sa Bacolod City matapos ginpapanaog sa alert level 2 ang syudad.
Awayad to mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong daw Lunes, petsa 15 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Kag sabay naman sa aton sa Christmas countdown, bayara na naman kita sang 40 days to go before Christmas. Standby na sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones sini amay tigulo planado nga telenovela. Hayag na nga magaritiro sa politika. Tag hindi magsugot nga padalaganon ang bata niya. Apang gulpi lang nagbaylo ang huyop sang hangin. Mga pumuluyo nga nagapamati ang ulo nagalingin. Planado na ini nga telenovela. Agud to patalangon ang kontra sa politika. Apang hindi maayo ini nga estratehiya kaya ang mga Pilipinhon daw ginatunto lang nila. Karon balantaya naman ang matabo nga substitution. Kamay dako naman nga mga pagkambyo tungod sang ila ambisyon. Ining mga kandidato nga ginimo lang paon-paon daw tawo-tawo sa mais nga nagadulupahon. Ginahimo lang sila nga sulugoon kay may plano na gali kung sino ang ila papungkuon. Initani nga eleksyon, masyado ini ka bilidhon. Magapili kita sang kandidato nga magapadalagan sang aton nga nasyon. Gani aton sila sang maayo pilion suno sa ila kwalifikasyon. Kandidato nga wala bahid sang korupsyon, sincero magserbisyo sa mga Pilipinhon. Agud tong aton nasyon sang Dios pagkamayuhon. Ang ini pauna-una pananawa naging padala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo
Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sang ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag Una sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 59 minutos na nakaligostak na alas 5 sa hapon. San bahay na kamunta news na tayo pasunod na kulabas ka malagapaw ng mga balita nasyonal, kapen sa gatos ka mga public school ang nagsugod na sa ila siniselected face-to-face classes sa subong yang adlaw. Kapag nalagko naton nga mga balita nasyonal, dugang pagin naton nga mga balita sa palibot ya sa pungsod, no? Siniman nga adlaw ginalauman nga mapagawa na sang panibagong guidelines karon ang Malacanang sa bahin sa paggamit sang face shield. Isa pamunitika natuldukan na tapos na peryoda na Duterte, Presidente Duterte,
hindi na dalagan pa sa ibang posisyon uti sa pagkasenador sang pungsod Pilipinas. Matapos nag-file siya sa COC, substitution sa naging lamang niya nga hapon na mga kabinan. Ano pagidugang naton nga mga balita? Ang militaryaw nagpasiguro nga magapabilinan partisan sa maabot nga May 2022 national and local election. Kag pinapagay karon ka senaryo pamolitika na pinaka-latest ng update kay nakadamo man si mga pila kay individual lang file sa ila sining kandidatura as a substitute mostly dire mga senador, mga anay kon mga active nga mga cabinet members or mga kaalyado sang presidente. Si presidential spokesperson Harry Roque Makibinabo kadamo sila nag-file sa pagka-senador as substitute candidate sinigid lamang niya hapon mga kabinan. Kaya pilapagin naton ka mga nagapauna nga mga balita national 1,547 na bagong COVID cases nigid lamang hapon sining adlaw Nobyembre 15 mga kabinan. Ilaw na nga pungsod Pilipinas 1,547 lang ang bago yang kaso po ko damo to ginasang gin-announce sa Department of Health sa na-detect naman nga kaso sa Delta variant sa pungsod Pilipinas kung nagligab lang mabinulan sila niya adlaw yung pag report sa Department of Health mga kabinan. Kag sa atong sinibalita gikan sa luwas si Presidente Joe Biden sa Amerika, US President Chinese President Xi magpatagayon sa virtual meeting. Yung paggambalan sining duwa ka mga dalagko poderoso military power nga mga nasyon sa bugos siya nga kalibutan. Sigari din News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin! Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Nobyembre 15, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ni Pangulong Rodrigo Duterte nagbago na naman ng isip, naghain ng kanyang kandidatura sa pagkasenador. Samantala, dating top official ng Armed Forces naghain na rin kandidatura sa pagkapresidente si retired General Parlade pinonteriya kagad Senador Bongo na pinapaikot lamang daw ang Pangulong Duterte Senador Go bumeltarin kay General Parlade. Si Presidential Spokesman Harry Roque naman nagpaliwanag sa pagtakbo na rin sa pagkasenador. Samantala, 7 guro naman sa lalawigan ng Zambales abay nagpositibo sa COVID-19 pagkasimula tuloy ng face-to-face classes sa 2 paralan na antala. May-ari naman ng eroplanong gagamitin sana sa pagtakas ng 2 formally official, iimbestigahan na rin ng Senado. Samantala naman, dating PNP Chief Oscar Albayalde naglabas ng hinanakit matapos ibasura ng Ombudsman ang mga graft charges na sinampa sa kanya ng dati ng Department of Justice. At sa international news naman, one-on-one virtual summit ni US President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping, wala rin daw inaasang kasunduan ayon sa ilang mga analyst. At sa atin namang sports balita, NBA top team na Golden State Warriors nakatikim ng talo sa Hornets defending champion na Milwaukee Bucks. Talo na naman! At sa entertainment news naman, si Miss Intercontinental winner Cindy Obieneta ay handa na rin pasukin ang buhay artista kung mayroong pagkakataon. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, humabol pa ngayon ang ilang mga kilalang mga politiko ngayong huling araw naman ay binigay ng Commission Elections sa COMELEC para naman sa substitution at withdrawal ng kanilang kandidatura. Ilang mga politiko sa national position ang humabol din maging sa local positions. Sa puntong ito, agaw pansin din naman itong paghahain ng Pangulong Duterte ng kanyang kandidatura pero hindi na sa pagka-vice-presidente. Pero
Pagka-senador daw, yan, iba pang mga sorpresa din dyan naman sa Commission Elections sa headquarters sa lungsod ng Maynila na doon pa rin nakatutok si Bombo Day, Vincent Pasit. Bombo Elmar, aabot nga sa 19 yung bilang ng mga 2022 national election aspirants ang nakapaghain ng kanilang withdrawal matapos ngang formal na isinara na ng Commission on Elections o COMELEC itong period of withdrawal o substitution kaninang alas 5 yan ng hapon. Ang bilang na ito, Bombo Elmar, ay kinabibilangan nga ng mga magkahalong presidential, vice presidential, senatorial at party list na mga aspirants para sa 2022 elections, Bombo Elmar. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. For withdrawals and substitutions is officially closed. Meron pa tayong mga nakapila sa labas, tatapusin lang yung proseso for them. Pero wala na tayong tatanggapin na bagong dating. Okay? Thank you very much to the security, to the women and men of the COMELEC Security Force. Thank you very much to the members of the media for being very disciplined in covering this event. Maraming salamat po, pero sarado na ang ating filing ng withdrawals and substitution. Tatapusin na lang po yung mga natitirang nakapila pero wala nang idadagdag sa pila. Sir, ilan pa yun nandun, sir? Ilan pa? 5? 6 pa. Party lists, yes. Party lists. Puro PL. Okay? Thank you very much. Kabilang nga, Bombo Elmar, sa mga humabol nga ngayong araw para makapag-ain ng kanilang kandidatura ay itong si Pangulong Rodrigo Duterte na tatakbo sa pagkasenador sa ilalim ng partido na Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o itong PDDS. Si Attorney Melchor Aranas ng PDDS ang naghain ng kandidatura ni Pangulong Duterte. Ilang sandali naman matapos namang maghain ng kanyang withdrawal papers itong si Mona Lisa Bisorde. Kaninang umaga nagtungo rin dito sa tanggapan ng COMELEC si Presidential Spokesperson Harry Roque para tumakbo naman sa pagkasenador, pati na rin itong si NTF-ELCAC Spokesperson Lieutenant General Antonio Parlade na tatakbo naman sa pagkapangulo. Ang pinalitan ni Parlade ay isang independent candidate at ayon nga kay Jimenez, Bombo Elmar ay base sa rules ng poll body, ang mga independent candidates ay hindi raw maaaring makapag-avail ng substitution. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni NTF-ELCAC Spokesperson Parlade. Wala akong brief kay Senator Bongo. I just don't like the way he does things, including controlling the decisions of the President. So, sir, si Sir Antonio Valdez yung nag-convince sa inyo to run? The party convinced me to run because I believe in the advocacy of the party and they believe in my advocacy. This is really national interest. Sir, meron po bang mga pagkakataon na na-control si President Duterte ni Bongo? Ang dami. Like, sir, could you please... No, I don't want to elaborate on that. You ask the AFP, you ask the Philippine Army, you ask the Secretary of National Defense. General, in recent video, sinabi naman ni President Duterte na walang nagdidikta sa kanya. Okay, that's okay. That's his prerogative po niya ng feeling niya. Okay. Thank you. Sa ngayon na Bombo Elmar, sinabi ni Jimenez na aabot na sa 77 ang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo. At sa kanilang tansya, nasa mahigit kalahati raw dito, Bombo Elmar, ay maidedeklarang nuisance candidates. Sa breakdown na kanyang ibinigay, sinabi ni Jimenez na may naghain na ng mga kaukulang dokumento na kumukwestiyon sa kandidatura ng 82 presidential aspirants, 15 mga vice presidential aspirants at 108 naman sa pagkasenador. Sa darating na Disyembre, Bombo Elmar, malalaman aniya ang pinal na bilang at yung makukuha din ang pinal na listahan ng mga opisyal ng kandidato para sa 2022 national elections. Sinabi rin ni COMELEC spokesperson James Jimenez na naging mas apparent ngayon ang bilang ng mga naghain ng substitution, gayon din ang withdrawal papers para sa national position kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon. Pero ang question dito, Bombo Elmar, ano nga ba yung mangyayari na pagkatapos ng November 15 deadline ng Commission on Elections para sa withdrawal at substitution? Muli narito ang bahagi ng paliwanag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. For withdrawals and substitutions is officially closed. Meron pa tayong mga nakapila sa labas, tatapusin lang yung proseso for them. Pero wala na tayong tatanggapin na bagong dating. Okay? Thank you very much to the security, to the women and men of the COMELEC Security Force.
Thank you very much to the members of the media for being very disciplined in covering this event. Maraming salamat po, pero sarado na ang ating filing ng withdrawals and substitution. Tatapusin na lang po yung mga natitirang nakapila pero wala nang idadagdag sa pila. Sir, ilan pa yun nandun, sir? Ilan pa? Paglilinaw nga ni COMELEC spokesperson na James Jimenez Bombo Elmar, sa mga susunod na araw pinapayagan pa naman yung withdrawal pero hindi natatanggap yung Commission on Elections ng mga substitute sa mga maghahain ng kanilang sa withdrawal papers, Bombo Elmar. So pakiulit Bombo Dave, pwede pa mag-withdraw, pwede pang umatras sa masusunod na araw, ganun ba? So posible pa magbago muli Bombo Dave, itong mga nakalinya ngayon ng mga kumandidato na kahit may pinal na silang mga listahan na Bombo Dave. Ang sinasabi ni Jimenez Bombo Elmar, pwede pa namang mag-withdraw pero hindi na pwede magkaroon pa ng substitution sa mga mag-withdraw na ito, Bombo Elmar. Pakiulit ka itong ulit kay Pangulong Duterte, So nawala na yung kanilang ruling party, itong PDP laban, at luminya na sila rito sa kanilang kalyansa na partido, federalismo ng dugong dakilang samahan na PDDS na binabanggit mo. Na ang leader nito ay senatoriable na si Grego Beleca. Bombo Dave, so PDDS din pala ang party ngayon na tinatakbuhan ng Pangulong Duterte, Bombo Dave. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Hindi na nga tumakbo sa ilalim ng ruling party PDP laban itong si Pangulong Rodrigo Duterte. Wala pang malinaw na statement mula sa ruling party kung ano nga ba ang dahilan na patungkol dito, Bombo Elmar. Pero as of the moment, itong si Senator Bongo at si Pangulong Rodrigo Duterte ay tatakbo sa ilalim ng PDDS o itong federalismo ng dugong dakilang samahan, Bombo Elmar. Oo. Kung ruling party sila, sila yung may pinakamalaking partido, lumalabas dyan, wala rin silang vice-presidente na may tumatakbo ngayon, Bombo Dave? O mag-a-adapt na lamang sila, Bombo Dave? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. So yung mga mayroon talagang malinaw na kandidato sa pagka-vice president, yung sa Lakas CMD, pati na rin yung sa iba pang mga partido at wala nga yung sa PDP laban, Bombo Elmar. Yan din yung isang parang kahigaw na parang pinag-iisipan pa natin sa kasalukuyan kung bakit wala nga pinatakbo sa naturang posisyon ang ruling party at sinisikap din natin kuha ng reaksyon ang mga opisyal ng PDP laban na, Bombo Elmar. Oo, dahil sa nung una usap-usapan ng Pangulong Duterte ang tatakbo na vice-presidente, pero ngayon hindi pala rin natuloy, Bombo Dave, ayaw magbanggaan ng ama at sa kanyang anak sa pagka-vice-presidente. Si Bombo Everly, baka may tanong paguhay, Bombo Ever? Yes, Bombo Dave, alamin lang natin so since meron pang siguro mga kung sakali magwi-withdraw, maapektuhan ba, Bombo Dave, yung pronouncement naman ng pagdideklara ng official na mga candidates para sa national positions, Bombo Dave? Yes, oo, yan din yung sinasabi nga ni spokesperson Jimenez Bombo Everly, pero ang sinasabi niya karapatan naman daw ito na mga nagbabalak na tumakbo para sa halalan sa susunod na taon at ang sinasabi nga niya yung target date na posibleng mailabas nila yung final na listahan para sa mga tatakbo sa 2022 national at local elections pagsapit pa ng buwan ng Disyembre. Linawin ko lamang, Bombo Everly, wala na rin naman talaga sa mga susunod na araw, hindi napapayagan itong substitution sapagkat na nagtapos na nga yung itinakda nga period dito ng COMELEC kaninang alas 5 yan ng hapon, Bombo Everly. Okay, balik sa akin, Bombo Dave, medyo nakakagulat at mabigat yung naging binitawang mga pahayag ni General Parlade na tatakbo sa pagka-presidente. Maging yung kanyang hakbang na tatakbo sa pagka-presidente, parang bigla-bigla, Bombo Dave. Meron ba siyang pinanghawakan dyan na mismo kasama siya sa mga decision making dyan ng Pangulong Duterte? May nabanggit din ba siya na kasama siya doon sa mga pagpupulong kung bakit sinasabi na papaikutan itong Senador Bongo ang Pangulong Duterte? Bombo Dave? Walang malinaw na pahayag mula kanina kaya Parlade, Bombo Elmar, pero yun nga ang sinasabi nga niya, ang iginigit niya ay tatakbo, ang yung papalitan niya ay isang independent candidate. Ang sinasabi naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi naman daw siya mag-argue patungkol sa basehan na ito ni Parlade. Pero ang sinasabi niya, base nga daw sa patakaran ng COMELEC,
hindi maaaring masubstitute ang isang independent candidate. So hintayin na lamang daw, Bombo Elmar, yung magiging pinal na desisyon naman dyan ng COMELEC at patungkol sa usapin na iyan, Bombo Elmar. Nako, so hindi pa pala sigurado si Gerald Parladi sa kanyang kandidatura sa pagka-presidente. Anyway, maraming salamat Bombo Dave at ingat kayo dyan sa may bahagi ng COMELEC. Oo, kasi Bombo Elmar, ang sinasabi nila magkakaroon daw ng proper venue pagdating naman dyan sa pag-question nga sa kandidatura nitong si Parlade. So as of the moment, Bombo Elmar, sa aking lukturan, wala na yung mga supporters ni na Senator Bongo, pati na rin ni Davao City Mayor Sara Duterte na nag-stake out dito maghapon sa kabila nga ng mga manakanakang pag-ulan. At as of the moment, doon sa loob naman sa receiving area ng COMELEC, nagpapatuloy pa rin yung filing ng withdrawal at ng substitution papers. Yan yung mga pasok kanina doon sa alas 5 na cut-off na itinakda ng COMELEC. Bombo Elmar. Live mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Samantala naman si Senator Bongo ay bumwelta kay retired General Parlade kaugnay nga sa aligasyong pinapaikot niya si Pangulong Rodrigo Duterte. Habang si Presidential Spokesman Harry Roque naman nagpaliwanag sa pagtakbo nito sa pagkasenador. May kabuang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Elmar, gaya nga ng iniulat ni Bombo Dave ay formal lang naghain ng kandidatura itong si Presidential Spokesman Harry Roque bilang senador sa ating nahalalan. At dito ay bago siya nagpunta ay may mga parting words pa itong si Secretary Roque dahil resign na siya kanina bilang spokesperson ni Pangulong Duterte at yun na kanina yung kanyang huling press briefing sa Malacanang. At dito ay kanyang sinabi na wala daw siyang pinagsisisihan sa pagiging spokesperson ni Pangulong Duterte na controversial nga bilang Pangulo ng bansa lalo pat sa issue ng anti-drug war at sinabi rin, nilinaw din ng opisyal na walang kinalaman yung kanyang pagkatalo o hindi pagkakahalal bilang miyembro ng International Law Commission ng United Nations sa kanyang pagtakbo bilang senador. Ayon kay Secretary Roque na gusto lamang niyang makaambag sa tuloy-tuloy na pagbangon ng bansa mula sa COVID-19 pandemic. Pakinggan natin yung mga huling mga pahayag kanina ni Secretary Harry Roque bilang spokesperson ni Pangulong Duterte. Pero gaya ng aking nabanggit at kinutsapa nga ako ng ilan, hindi po pwede na palibasa merong pandemya, mawawala naman ng hanap buhay ang marami sa atin. Kinakailangan po dahil magtatagal pa ang epekto ng COVID na mabuhay tayo kasama ang COVID. Kaya nga po sa mulat-mula, ang akin sinasabi dito sa Office of the Presidential Spokesperson, kinakailangan po mag-ingat buhay para sa hanap buhay. At yan naman po ang dahilan kung bakit babalik po tayo sa larangan ng politika, babalik po sana tayo sa Kongreso ng Pilipinas, doon po sa Kamara ng Senado. Nagpaalam na po ako kay Presidente Rodrigo Roa Duterte at kay Mayor Inday Sara Duterte para sa panibagong hamon na aking haharapin mula sa inyong pagiging spokes ay nais ko pong maging action man sa Senado. Hayag ni Secretary Harry Roque. Samantala, kaugnay naman doon sa naging pahayag nga ni retired General Parlade na di umano ay si Senador Bongo ang isa sa mga nagpapaikot o kumokontrol kay Pangulong Duterte ay nagbigay ng statement at reaksyon itong si Senador Christopher Bongo. Ayon sa Senadora, nasagot na mismo ni Pangulong Duterte na walang nagkokontrol sa kanya at ang Pangulo mismo ang nagsabi na hindi naman siya magiging presidente kung pinapaikot lamang siya ng ibang tao. Tanging siya umano ang gumagawa ng kanyang magandang desisyon at tumutulong lang ang senador mula pa noon. Inayag pa ni Senador Go, natural lamang na bilang matagal na assistant ng mahigit 2 dekada, tumutulong ito sa pag-implementa ng tama ng mga desisyon na nakaubuti sa bayan. Marami raw rito sa mga desisyon na ito ay yung pagtaas sa sweldo ng mga uniform personnel na nakabuti sa moral ng lahat na kasapi ng AFP, PNP, BJMP at ng Philippine Coast Guard. At mas mabuting tanongin na lamang daw si Parlade kaugnay o tanongin yung mga kasama niya sa AFP, PNP at alam daw nila kung paano siya tumulong para may patupad nga ang mga desisyong ito ni Pangulong Duterte para sa kapakanan ng mga sundalo, pulis
na ayaw niya magpagsagutan kay General Parlade dahil nirerespeto niya ito. At katunayan, isa rin siya sa nagrekomenda na maging undersecretary itong si Parlade. So yan naman yung naging tugon ni Senador Christopher Bongo sa naging patusada ni General Parlade na tatakbo nga rin sa pagka-presidente sa darating na halalan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, balikan ko lamang si Secretary Harry Roque. So, ang kanyang pagtakbo, Bombo Raymond, saang partido ba siya? Bombo Raymond pala, pakilinaw. Doon siya sa partido na itinatag ni dating Senador Miriam Defensor Santiago, yung People's Reform Party, PRP, Bombo Elmar. Dahil meron naman siyang, kumbaga, nag-aantay din na ihain na Certificate of Candidacy. So, nag-substitute na lamang din siya, Bombo Elmar. Kaya siya ay pasok na pasok bilang kandidato sa pagkasenador, Bombo Elmar. Tanong ko yan kasi yung mismong administration party nag-adapt din ng mga senatoriables nila. May mga ilang mga cabinet members, ilang dating official, hindi rin nakalinya sa government, Bombo Raymond. Tumatakbo din sa ibang partido, Bombo Raymond. Right, Bombo Elmar, katulad na lamang dito si Public Works Secretary or dating Public Works Secretary Mark Villar at ilan pa, Bombo Elmar. Pero yun nga sa ngayon ay maging yung administrasyon hindi rin ginamit sa kanilang filing ng mga kandidatura yung kanilang partido na PDP laban, Bombo Elmar. Dahil yun nga may issue pa kung aling faksyon yung kikilalanin ng COMELEC at ng Supreme Court eventually sa dalawang faksyon, yung COSI faction at yung Pimentel faction, Bombo Elmar. Para iwas din ma-disqualify kung sakasakali. Anyway, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga updates na yan. By the way, mamayang gabi, tuloy ba yung talk to the people ni Pangulong Duterte? Yes, tama ka dyan. At dito raw ay mapag-uusapan, Bombo Elmar, yung magiging desisyon ni Pangulong Duterte sa panukala na limitahan na lamang yung pagsuot ng face shield at hindi na gagawing mandatory sa lahat ng public places o sa lahat ng lugar, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so back to you, Bombo Elmar, Bombo Ever. Samantala pa sa iba nating balita matapos ang issue sa politika, maaari na raw simulan din ang pagsasagawa ng limitadong face-to-face classes sa mga higher education institutions na sa ilalim ng Alert Level 2 sa buwan ng Disyembre. Pagtitiyak ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera III ang ligtas na muling pagbubukas ng mga campus para sa lahat ng degree programs. Ayon kay De Vera, sa kanilang panukala ni Sumite sa IATF, ang lahat ng RIO na nasa Alert Level 2 ay initial na target na simulan sa Disyembre habang lahat ng RIO naman na nakalagay sa Alert Level 3 ay balak simulan sa Enero ng susunod na taon. Paglinaw ng opisyal na nakadepende pa rin sa mga paaralan ng desisyon kung handa na sila para sa magsagawa ng face-to-face classes saka magsagawa ng inspeksyon ang Commission on Higher Education. Papayagan ang mga higher education na mag-operate hanggang 50% na capacity. Masusing imomonitor din ang retrofitting ng mga pasilidad, pagsunod sa minimum public health standards at bilang din ng mga COVID-19 cases sa isang lugar. Nasa kabuang 162 na mga higher education institutions ang pinayagang magsagawa ng limitadong face-to-face classes. Sa data nga nitong Commission on Higher Education, nasa 204,000 mahigit mula sa 270,000 mahigit na mga higher education personnel ang bakunado na, habang mula naman sa 3.8 million na mga college students naman na nasa 1.1 million estudyante ang bakunado na rin kontra sa COVID-19. Umaapila naman ang isang health expert sa mga magulang na huwag munang dalhin ang mga bata sa mga malls sa kabila pa ng pagluluwag ng quarantine restriction. Sa virtual briefing ngayong araw, ipinunto ni Philippine Medical Association President Dr. Benito Atienza na ang kailangan pa rin maging maingat ang mga magulang sa pagdadala ng mga bata, lalo na ang mga hindi pa nababakunahan na edad 11 pababa sa pagtungo sa mga malls o indoor places dahil maaari pa rin silang ma-expose sa COVID-19 disease. Ang kailangan niya ngayon ng mga bata ay dalhin sila sa mga maluluwag na lugar na mayroong social distancing gaya ng mga park. Hinikayat din ni Dr. Atienza ang publiko na magsuot pa rin ng face shield dahil nananatili pa rin itong karagdagang proteksyon laban sa virus sa tuwing lalabas, lalo na sa mga malls. Paliwanag ng health expert na wala namang mawawala sa pagsusuot ng face shield dahil para naman ito sa sariling proteksyon, hindi
hindi lamang mula sa COVID-19 kundi maging sa iba na rin mga sakit. Samantala sa ibang balita, mayroon daw 7 mga teachers doon sa lalawigan ng Zambales ang nagpositibo sa COVID-19 kasabay na pagsisimula sana ng face-to-face classes. May mga detalye na yan si Bombo Marlene Padiernos. Naantala ang dapat na ipatutupad na pilot face-to-face classes ngayong araw sa 2 paaralan sa lalawigan ng Zambales matapos na magpositibo sa COVID-19 ang 7 sa mga guro dito. Sa isang pahayag, sinabi ni San Marcelino National High School Principal John Abordo na 2 sa kanilang mga guro ang nagpositibo sa COVID-19 matapos na sumailalim ang mga ito sa rapid antigen test. Nagpositibo din sa rapid antigen test ang 7 pang mga guro mula sa Baliwet Elementary School. Sa bukod naman na statement ay sinabi ni Assistant Schools Division Superintendent of Schools Division Office Zambales, Michelle Mejica, na pansamantalang maantala ang isasagawang face-to-face classes sa mga nasabing paaralan hanggang sa dumating na ang resulta ng RT-PCR test ng mga gurong nagpositibo sa COVID-19 virus. Ayon naman kay Department of Education Director Roger Masapol, posibleng masimulan na lamang ang in-person classes sa susunod na linggo kapag tuluyan ng cleared sa kaso ng COVID-19 virus ang 2 nabanggit na paaralan. Inaasahan na lalabas ang resulta ng mga confirmatory test ng mga guro sa darating na November 17 o November 18. Paliwanag naman ni Mejica, ang pagkasailalim ng mga guro sa COVID-19 test sa kanilang lalawigan ay alok ng lokal na pamahalaan ito at hindi requirement ng Department of Education at Department of Health. Dagdag pa niya, nasa 75 ang bilang ng mga guro na makikiisa sa pagpapatupad ng limited face-to-face classes sa lalawigan at lahat anya ng mga ito ay fully vaccinated na laban sa COVID-19 virus. Magugunit ang nasa 10 paaralan sa lalawigan ng Zambales ang napili ng Department of Education na makibahagi sa isasagawang kauna-unahang face-to-face learning sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang detalye ng mga balita. May update tayo doon po naman sa inarestong 2 opisyal ng Pharmaly ng kumpanya na ngayon ay nandiyan na ngayon sa Senado matapos maharang doon sa Davao City. Bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Makikipag-ugnayan ang Philippine National Police sa Senado sa pagkakaaresto ng 2 magkapatid na executive ng Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Ayon kay PNP Chief Police Lieutenant General Leonardo Carlos, bagamat Senado na ang may jurisdiksyon kina Twinkle at Muhit Dargani, ay handa silang tumulong sakaling kailanganin sila ng Senado. Paliwanag niya ay ginagalang nila ang Senado at ang nakaantabay na rin sila sa anumang pag-uutos nito na pasok sa kanilang mandato. Matatandaan na nahuli ang magkapatid na Dargani sa Davao International Airport kahapon. Base na rin sa ulat, pasakay na sana ang 2 sa pampribadong eroplano patungong Kuala Lumpur, Malaysia nang sila ay arestuhin. Agad silang nilipad pabalik ng Maynila at nakatitira ngayon sa Senado sa may Pasay City. Si Twinkle ang Pangulo at si Muhit naman ang kalihim at treasurer ng Pharmaly. Iniimbestigahan na ngayon ang kumpanya sa Senado dahil sa umano'y maanumalyang kontrata sa kumpanya ng gobyerno sa pagbili ng mga kagamitan gaya na lamang ng face shield. Samantala, kaugnay pa rin ang balitang yan, mga balaki ng Senado, kaugnay po naman sa inarestong magkapatid. At may detalye si Bombo Dennis Hamito. Nagpapaliwanag na rin ng Senate Blue Ribbon Committee ang Cellular Jet Company matapos na gamitin ito ng Pharmaly executive na sina Mohit at Twinkle Dargani sa kanilang tangkang pagtakas dito sa ating bansa. Taliham na inilabas ng panel, pirmado ito ni Director General Attorney Rudy Kimbo, hinahanapan ng supporting documents ng Cellular ukol sa mga biyahe nito kung saan palaging lulan itong mga Dargani.
Para dito kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon, malinaw umanong guilty ang magkapatid dahil sa tangkang pagtakas patungo doon sa Malaysia bago sila madakip ng arresting team ng Senate Sergeant at Arms doon sa Davao International Airport itong nakalipas na araw ng linggo. Ang dalawa ay sinasangkot, Bombo Elmar, sa manumalyaw manong multi-billion deal para sa medical supplies na binili noong nakarang taon na nakalaan naman para sa mga medical frontliners. Samantala, nabigo pa rin ang USAA o yung Office of the Sergeant at Arms na mahanap yung isa pang kontrobersyal na si dating PSDBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau. Pero may impormasyon sila na doon din ito nagtatago sa bahagi ng Davao. Lumalabas na may isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon hinggil sa magkapatid na Dargani. Kaya napabilis yung paghanap sa kanila na matagal na o ilang linggo nang pinapaaresto dahil nga dito sa mga usapin na kanilang kinakaharap at kabiguan na mag-provide ng mga kinakailangan dokumento kahit sunod-sunod na sabina ang ipinadala ng Senate Blue Ribbon Committee. Samantala, ang iba pang mga personalidad na pinapatawag kung hindi rin daw sisipot sa mga darating pang pagdinig ay kanila ring ipapaaresto ayon mismo kay Senator Richard Gordon. How's that, Bombo Elmar? Bombo Dennis, liban dyan sa magkapatid Darganis ng Farmally, meron pa ba dyan sa Senado nakakulong itong si Lincoln Ong? Nandiyan pa rin Bombo Elmar, lalo't nagpasaklolo ito sa korte. Yun nga lang ay hindi pa tuluyang nabibigyan ng pinal na tugon kung ano ba talagang kahihinatnan. Sapagkat sa mga nakalipas nga na pagkakataon ay may mga naikustudiya na rin dito sa Senado at kinikilala naman ng korte yung kapangyarihan ng Senado na ikustudiya yung mga individual na merong mga paglabag doon sa mga patakaran na pinapairal na katulad na lamang ng Senate Blue Ribbon Committee at Justice Committee pagka may mga isinasagawang pagdinig in aid of legislation na Bombo Elmar. Mayroon bang nakatakdang schedule ngayong linggo sa pagdinig muli sa Senado ng kumpanyang Farmally, Bombo Dennis? Sa kasalukuyan ay pinaplansya pa yung schedule, Bombo Elmar, dahil puspusan din yung paghimay sa 2022 national budget. So gustuhin man ni Senator Richard Gordon ay hindi agad-agad maaaring magtakda ng mga pagdinig. Kailangan muna itong i-coordinate kay Senate Majority Leader Mig Subiri at kay Senate President Vicente Tito Soto III para at least ay cleared yung mga schedule na yan, lalo't inaabot na ng gabi, nag-uumpisa ng umaga, natatapos ng gabi yung mga pagdinig at mga sesyon may kinalaman pa rin sa paghimay nitong pambansang pondo, Bombo Elmar. So para maisingit ay kinakailangan ng proper na pagpapaalam at magkaroon ng schedule na eksakto na kung sakasakali, kung 2 oras o 1 oras lang yung pagdinig, ay ganun nga, masusunod dapat, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Tuloy pa rin sa pagbaba ang kaso ng COVID-19 sa bansa matapos na iulat ngayong hapon ng Department of Health ang 1,547 na karagdagang kaso. Sa kabuuan ng mga tinamaan ng virus sa Pilipinas ay umaabot na sa 2.8 milyon mahigit. Meron namang mga naitalang 2,601 na mga bagong gumaling. Sa kabuuan ng mga nakarecover na mula sa COVID-19 sa bansa ay nasa 2,601 na. Samantala marami pa rin naman ang mga bagong nadagdag na pumanaw na umaabot sa 128. Ang death toll na sa Pilipinas mula noong nakalipas na taon ay pumalo sa 45,709. Mayroon namang 3 laboratorio ang hindi pa nakakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala pa rin, tiniyak naman ng Octa Research Group sa publiko na walang indikasyon ng upward trend ng mga kaso ng COVID-19 sa riyon. Ito sa kabila na itala nga 8% na positive growth rate sa nakalipas na linggo. Sa latest report ng Independent Research Group, na itala ang 8% na positive growth rate mula November 8 hanggang November 14 matapos mai-report ang negative growth mula noong September 18.
Paliwanag ni Octa Fellow Dr. Guido David, nakikitaan ng readjustment sa bilang ng mga COVID-19 cases dilan sa backlog, subalit walang pagtaas naman sa mga kaso. Nakitaan din ang pagtaas ng 7-day average ng bagong mga kaso ng COVID-19 mula 400 plus na naging 435, habang ang reproduction number o kaya naman ay bilang ng mga nahawa sa COVID-19 ay umakyat naman ng 0.52 mula sa 0.37. Sa data naman ng Department of Health, sa kabilang nakitaan na positive weekly growth rate sa riyon ay nanatili namang nasa low risk ang kabuang bed utilization rate at ICU utilization rate. Ang tinutukoy po nila ay doon sa National Capital Region. Samantala pa, ang Department of Health naman may paalala sa DepEd kaugnay sa paggamit ng plastic barriers sa face-to-face classes. At ang bilang naman ng kaso ng Delta variant sa bansa nadagdagan pa ng mahigit 600. May kabuang detalye si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Okay. Babalikan natin mamaya si Bombo Jane, ha? Balikan natin kaugnay pa naman sa issue naman na nadagdag, meron na namang mahigit 600 down na mga, ito po yung transmissible na Delta variant. Please come back, Bombo Jane. Pinaalalahanan ng Department of Health ang Department of Education na ang effectiveness ng plastic barrier sa pagpigil ng hawaan ng COVID-19 sa face-to-face classes ay nakadepende sa implementasyon nito. Hinagaan naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang paggamit ng ilang mga paaralan ng acrylic barriers na siyang tama. Naintindihan naman nila na limitado ang resources ng mga paaralan kung kaya hindi lahat ng eskwelahan ay maaaring magkaroon ng acrylic barriers. Ayon sa kanya, ang sapat na air ventilation, minimal na kapasidad at physical distancing ay mananatiling pinaka-epektibo. Itong plastic barriers, it depends on how we are able to implement that. No? Dito po sa eskwelahan, nakakita ko may mga acrylic barriers yung ibang eskwelahan. I think that would be more appropriate. But we also understand that because of limited resources, hindi lahat ng eskwelahan ay maaaring magkaroon ng ganito. So ang pinaka-effective pa rin na gagawin natin, magkaroon ng adequate ventilation sa classroom, minimal capacity lang sa loob ng kwarto. At meron naman ho tayo naging pamantayan dyan, no? Na parang kalahati lang ng kanilang population per classroom or even less ang papasok. And yung ventilation talaga, yung maayos na daluyan ng hangin ay kailangan po na andyan. So with or without the plastic barriers, as long as we can comply with the physical distancing, adequate ventilation, and of course symptomatic screening across the different school children and teaching and non-teaching personnel, ay maaari tayo makapagsiguro ng kaligtasan ng ating kabataan. Paliwanag naman ni Vergere na binasura nila ang mandatory plastic barriers sa mga public utility vehicles dahil hindi ito epektibo sa pagpigil sa impeksyon. Yung sa mga jeep po kasi plastic, di ba? Tapos kapag nagalaw ng isang tao, napupunta sa mukha ng isang tao, so parang hindi rin po siya naging effective para gamitin para to prevent infections. Samantala, nakapag-ulat ang bansa ng karagdagang 630 cases ng mas nakakahawang Delta variant kung saan ang Pilipinas ay nakapagtala na ng 6,612 Delta cases. Sinabi ni Vergere na nagmula ang 666 samples na nakolekta sa buwan ng Marso, Setyembre, Oktobre at Nobyembre. Sinasabing mga samples naman, isa ang nagpositibo sa Alpha variant. As of November 12, we have sequenced 20,055 samples, of which 89.38% have assigned lineages. The latest run comprised of 666 samples collected in March, September, October, and November. Of this, one case was positive for the Alpha variant and 94.59% or 630 were positive for the Delta variant. There were no samples positive for the Beta variant not detected in the latest run. Also, of the total sequence samples, incoming international travelers comprised of 5.85%. We are doing retrospective sampling to trace the beginnings of the Delta variant, introduction to the country, as well as the earliest cases.
Of the 17,925 sample sequence assigned with a lineage as of November 12, 36.89% of samples were positive for the Delta variant, 19.96% for the Beta variant, 17.46% for the Alpha variant, and 0.02% or 3 samples were positive for the Gamma variant. Among all the sequence samples in the Philippines, 74.3% of the 17,925 samples with assigned lineages were positive for the Alpha, the Beta, or the Delta variant. All the 17 regions either have an Alpha, a Beta, or a Delta variant case. In the National Capital Region, all cities and the lone municipality were found to have a variant of concern. Also, 805 or 68.7% of the returning overseas Filipinos were positive for a variant of concern. Idinagdag pa ng kagawaran na lumikha ito ng administrative order na nagpapahintulot sa mga hospital at local government units na bumili ng sarili nilang supply ng gamot na Ronapreve. Dahil dito, mapapabilis na ang proseso ng pagbili at gagawing mas available ang gamot para sa publiko. Ang Ronapreve drug ay isang gamot na ginagamit para sa mga pasyenteng may sakit na COVID-19. Kamakailan ay binigyan ito ng Emergency Use Authorization ng Food and Drug Administration. Itong Ronapreve kasi nabigyan siya ng Emergency Use Authority. So for us to be able to procure, ang nakalagay lagi kapag ka-Emergency Use Authority, DOH ang pwedeng mag-procure. So for us to be able to facilitate the process and hindi tayo magkaroon ng bottlenecks in our to facilitate the provision of this drug to our hospitals at ma-decentralize natin, gumawa tayo ng administrative order. It is a general prescription kung saan lahat ng magkakaroon ng EUA na investigational drugs, we are already giving authority to our local government, to our hospitals and local governments for them to procure this type of drug. So hindi na kailangang DOH pa ang bumili tapos magpapa-allocate pa sa lahat ng ospital para mas mabilis at magamit agad ng ating mga kababayang nangangailangan ng mga ganitong gamot. This AO serves to provide that authority to all of our implementing units so that they can procure on their own. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang naturang health news atid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala, balikan natin sa COMELEC dahil sa ginagawa pa rin hakbang dito ng Commission Elections lalo na sa ilang mga kaso na nakabinbin. At yung usapin na rin dito sa mga tulad na lamang yung pagtalakay sa petisyon para ikansila ang COC ni dating Senador Bongbong Marcos. At may update dyan si Bombo Gerald Olipa. Posibleng mailabas ngayong taon ang resulta ng isasagawang pagtalakay sa petisyon na humihiling na ikansela ang Certificate of Candidacy o COC ni dating Senator Bongbong Marcos na tumatakbong Pangulo ng Bansa sa 2022 national at local elections. Pero aminado naman si Commission on Elections, Education and Information Department Director Eliza Sabile David na kailangan nila ng sapat na oras para talakayin ang mga petisyon na inihain laban sa dating senador. Kailanman kahit hindi ito nagbigay ng timeline, posible naman daw na ilabas ang desisyon sa taong ito ayon sa COMELEC. Una rito itinakda ng COMELEC ang preliminary conference sa petisyong makansela ang COC ni Marcos. Una rito itinakda na ng COMELEC ang preliminary conference sa petisyong makansela ang COC ni Marcos sa Nobyembre 26, dakong alas 10 ng umaga. Ayon kay David, sa susunod na linggo ay magkakaroon na rin ng inisyal na diskusyon kaugnay ng naturang issue. Anya, nung nag-issue raw ng summon ang COMELEC ay kasali na rin dito ang preliminary conference. Ang magkabilang partido raw o ang mga complainant at respondent ay aatasan ng magsumite ng kanilang memoranda. Kapag wala na raw mga katanungan sa kaso, magiging submitted for resolution na ang kaso. Kung maalala, ngayong buwan lamang nang maghain ang ilang grupo at individual ng petisyon para ikansela ang COC ng presidential aspirant. Pero ayon sa abogado ni Marcos na si Attorney Victor Rodriguez, sasagutin daw nila ang tinatawag nilang
predictable nuisance petition sa tamang oras at forum. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang naturang balita ay hatid naman ng Dunkin' Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala sa karagdagang balita, ang Armed Forces of the Philippines at PNP naman ay giniit na mananatiling non-partisan sa 2022 elections. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Kapwa iginiit ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na mananatili silang non-partisan sa darating na 2022 national and local election. Sa panig ng PNP, prioridad ni PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos ang seguridad sa darating na halalan sa bansa. Kaya naman ngayon pa lamang ay ipinag-utos na nito na ang maayos na koordinasyon sa COMELEC at ang pagmonitor sa mga aktibong private armed groups sa Mindanao. Ipinag-utos din ni PNP Chief sa mga police commanders ang koordinasyon din sa kanilang counterparts sa AFP para sa pagkakaroon ng payapang halalan sa bansa sa isang taon. Pinaalalahanan din nito ang mga pulis na maging neutral at non-partisan. Kaya naman pinaplansya na ang paglilipat sa area of assignment ng mga ito kung mayroong kamag-anak na tatakbo sa halalan. Kakasuhan naman anya ang mga pulis na mahuhuling nakikisawsaw sa politika. Pakiusap nito sa mga pulis, huwag unahin ang sarili. Gawin kung ano ang mas makabubuti sa PNP organization at sa bayan. Ayon sa PNP Chief, iimbestigahan, aalisin sa pwesto at sasampahan ng reklamo ang mga pulis na mapatunayang nakisawsaw sa politika. Mahigpit din ang bilin niya sa mga pulis na huwag mangampanya. Batid kasi ni Carlos na may mga dati at retiradong pulis na tatakbo sa local at national posisyon. Giit pa nito, bawal mga panya sa social media dahil dapat silang maging professional sa kanilang trabaho. Gayunman, kanyang sinabi na kung maglalahad naman ng personal na opinyon ang isang pulis at maayos naman ang pamamaraan, ito ay kanilang igagalang. Pakinggan natin si PNP Chief General Leonardo Carlos. Meron na tayong early preparations done, may mga initial step na tayo. So as to the number, ito po ay tinitingnan natin kung sino yung may mga kamag-anak na tatakbo sa election. Last day ngayon, kaya magpaplano kami base sa magiging resulta kung meron pang mga pagbabago ngayong araw na to. From there, tuloy-tuloy na, sino ba yung kailangan naming ilipat dahil may kamag-anak silang tumatakbo. Samantala, binigyang diin din ng AFP na sila ay mananatiling non-partisan sa nalalapit na halalan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Ramon Sagala, malinaw ang kanilang mandato, panatilihin ang peace and security sa nalalapit na halalan. Nang sa gayon, maayos makaboto ang sambayanang Pilipino. Sa panig naman ng Philippine Army, ayon kay Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, kanila nang pinaalala sa mga tropa na iwasang makisawsaw sa anumang political activity. Ang pahayag ng AFP at Philippine Army ay bunsod sa naging pahayag ni Presidential Bet Retired General Antonio Parlade kung saan binanatan nito si Senator Bongo at sinabing si Go ay kasama daw umano sa problema ng bayan. Dagdag pa ni Parlade, hindi daw sila magka-align ni Senator Bongo. Samantala, sa kabilang dako, inatasan ng PNP leadership ang pamunuan ng Manila Police District hinggil sa isyung panghaharas umano ng mga pulis sa mga supporters ni President Aspirant Senator Ping Lacson at Vice Presidential Bet Senator Tito Soto. Sa isang statement, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Roderick Alba na inatasan na ni Manila Police District Director ang mga station commanders na alamin at investigahan kung may katotohanan ang nasabing alegasyon. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Samantala muna, binabantayan ngayon ng Pag-asa ang isa na namang low pressure area sa silangan ng Caraga Region. Ayon sa Pag-asa, malit pa ang tsansa nitong maging bagyo. Ngunit inasang magpapagting daw ng ulan sa malaking parte ng ilang bahagi ng Visayas at ilang lugar na rin dyan sa Kamindanawan.
Huling namata naman sa layong 615 kilometers sa Timog Silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur, ang naturang bagong low pressure area. Nakapulod daw ito sa tinatawag na nagsasalubong ng hanging dala ng Intertropical Convergence Zone o ITZZ. Nakakapekto rin ito mula naman sa may bahagi ng Palawan, Visayas at ginarin sa Mindanao. Samantala, kuha muna tayo ng update sa ilang mga probinsya sa mga nag-atras din, yung mga substitution at mga nag-withdraw din, lalo dyan sa may bahagi ng La Union at standby rin dyan sa may lugar